Makaduha ka beses nga nagbugas ang abo ang Bulkan Kankaon kaina sang aga kag isa naman sini nga hapon. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology 728 una nga nagbugas ang abo ang Kanlaon. Naglawig ini sang 10 minutos. Last 9:20 naman nagsugod ang ikaduha nga pagbugas ang abo sang bulkan kag naglawig sang 34 minutos kag isa naman antes las 5 sini nga hapon. Suno kay Ruth Asentista, ang Project Technical Aid 6 ang FIVOLC sa probinsya. As of press time, ginapatod pa nila kung may natupan sang abo o kung ash fall. Samtang sa 24-hour monitoring summary sang Bulkan Kankaon, may 25 ka volcanic earthquakes ang na-record. 1,598 ka toneladas ang sulfur dioxide flux sa October 20 ang na-record kag padayon ang ground deformation. Nagapabilin sa alert level 2 ang Bulkan Kankaon. Kakandak po kami ng sampling if ever meron man po.